Bitaw, padayon ang pagtuon sa rerouting sa pila ka dalanon sa syudad. Sa balita nasyonal, Pilipinas nagapangita sa iban nga sources sang COVID-19 drugs. Vaccination sang general population target sa Agosto o kon Setyembre. Maayong aga makulod, maayong aga balugabahin sang Western Visayas. Karong adlaw, Biyernes, Abril 30, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon, Duran. Sa aton, ako na atong balita lokal, pagkatapos lamang sila. Alright, good morning, Action Boy! Kag sa aton mga ka-action, happy Friday! Thanks God, it's Friday na naman! So, isa na naman kasi mana ang magatapos, Action Boy na. Correct man, kay weekend na naman tomorrow. Correct. Oh. Ay, salamat. Kinig-agree ka again. Good morning sa aton mga ka-action, kay Donna Navate Macario, kay Erwin D.B. Gonzalez, naga-monitor siya. Atia Kim Iriman, early pagabugtaw si Atia, lain gid man kong estudyante. Dra sa may Mursya. Kaya Alex Monteza, good morning sa imo. Have a great weekend. Isugid ko bala ka sa imo kay may mga suggestion sa iya sa community pantry. Oo, ito Ginano yaman sa imo? Gin-suggest yaman sa imo? nakita ko sa, why mo siya na-suggest ako, nakita ko sa group chat pa lang. Sa GC. Ako naging PM, yagid ya. Agin PM, yun kaya. Okay. So, sige, karon istorya ako sa imo kay Kalawi. Kay sige. Juan Negros, good morning mga ka-action. Kilala nyo ni nag-deactivate lang ko pa Hawaii tanay sa public. Kamusta ka mo? Okay, good, Juan Negros. Kamusta ka man da? Chill ka lang da. Samtang nagpahuway anay sa, amo na siya tawag na social media detox. Kung may detox sa imo nga Action Boy, sa imo nga colon, sa imo nga sa imo body, so may ginatawag man nga social media detox. Which is helpful man Action Boy, kag healthy man for your mental health bala. Amo na Action Boy, ginahimo ko man na. Kung hindi lang gid bala tamaan gid kita kasako. Ginahimo ko man na for like online lang bisa Messenger, pero hindi kaya online sa sa Facebook bala. Wala kaya naga-scroll. Kay Liza Cabrera, good morning man. Pag-greet naman sa Maghari family dra sa may barangay 35. Philip Isulat, good morning man. Dra sa may Buen Retiro, Talisay. Stay safe and God bless. Miss Homa Lomena, good morning. Ronnie Mananghaya, good morning man. Watching live from Hufuf, Saudi Arabia. Urging all Bacolodnon to please pabakuna gid kamo tanan. Yes, mapabakuna gid kami ang Action Boy basta may bakuna lang available. Vicente Semiliano, good morning man. Sige, good, gapangapi siya. Sige, pamati sa Newsta. Salamat! Sige, Action Boy, kita mo na da. Sige, sa kay Titings Angels, good morning man. Kag kay Bebs Esmil, kay Eva Gradas Baterna. Tamyaw niya sa family Baterna, kag sa family sang Barangay Yubo, sa La Carlota. Kay Marjorie Impress, good morning man. Kay Matoy Maranyon, greet yaman kay Donna Delina sa Bakyas Mansilingan. Sally Di Sausa Oconde Susa, watching from some village. Kag kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, may aga dira sa imo sa barangay, sa East Home ni siya pero ang pamilya sa barangay 31. Juan Negros, okay. Sa kay Melissa Montinola, classmate may aga dira. Kay Alex Montesa, of course, Triham ko no? Kay Christine Menias Villalobos, kay Humawan Castro, kag kay Chuakoy, nagpadala 45 stars. Thank you very much. Kay Chuakoy. Do isda, no? Ang koy. Do man ang chua. Chihuahua na yan. Chihuahua. Sorry. Good morning sa kay Lilia Taton. Sugar Spice. Princess Alba Honeybee. Sige. Good morning man sa imo and happy Friday. Martin Aliling, good morning. Kay Maria Teresa
Hofelenia, good morning man. Good morning man Action Boy kay Sir Milili Oligo, kay Kagawad Milagros Alit nga naga-monitor ged. Kay Ma'am Vanessa Mayo is watching with us. Good morning sa inyo. Kay Miss Kelly Jelly, ang aton yung mga ka-action bala. Kay Sir Noel Amar, Miss Lily King, sila ni Dennis, sila ni Kumparing Bia Jonathan, sino pa? Ang tanan nga members ng Energy Fans Club. Good morning. Ay, hindi ko member tawag subong Family Action Boy. Family, correct. EFC Family. Good morning sa inyo. Kay Anthony Jones, adra sa may kawayan, maayong aga, Anthony. Sige. Madeline Hordan, good morning man. Kag standby na kita na sa aton nga mga balita lokal. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig. Aksyon, Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:12. Sa detalye na sa aton mga balita lokal. Nag-issue na si Bacolod Mayor Bing Lilardia sa Executive Order number 21 nga nagapalawig sa Modified General Community Quarantine o kung MGCQ sa siyudad sa Bacolod umpisa Mayo 1 tubtub 31. Nasaad sa pito kamahina nga Executive Order ni Lilardia nga ang manalakip sa vulnerable sector ang dapat mag-home quarantine, magluwas na lamang kung magbakal sa essential goods o kung magtrabaho sa ginatugutan nga talatapan o kung industriya. Magpabili ng curfew sa Bacolod umpisa alas 11 sang gabi tubtub alas 4 sang kagahon. Ginatugutan sa gihapon ang pagbakal sa makaulubog ng limnon umpisa alas 12 sang udto tubtub alas 6 sang gabi. Kag mapabilin man ang pag-inom sa pila ka ginatugutan nga mga establishmento. Wala man sa pagbago sa requirement sa mga nagasulod sa Bacolod sa gawa sang Region 6, lakip na ang negative swab test result sa sulod sang 72 oras, backtrack, online health declaration, S-Pass, travel coordination permit, kag valid ID. Sunod sa alkalde, ang mass gathering, limitado sa 50% ang seating capacity o kung sa venue capacity, apang bangod sa pagsaka sa COVID-19 cases sa syudad sa tilikdan nga duha ka semana, ginapangabay ang 30% nga seating capacity. Nagapadayon ang pagtuon sang Bacolod Traffic Authority Office sa Bitaw sa pagpatuman sang rerouting sa pila ka mga dalanon sa syudad sang Bacolod. Suno kay Bitaw kag Traffic Management Unit o TMU Head, Police Major Roel Colanag, ginapaydalom sa isa ka bulan ang pagtuon nga pagbutang sa traffic barricade sa south kag west portion sang Burgos Circumferential Road. Dugang pa ni Colanag nakabaton sang madamo nga maay nga reaksyon gikan sa publiko ang tika nga ginhimo sang Bitaw nga pagdumili sang U-turn sa Burgos Circumferential Road bangod ini ang nagapahagan-hagan sa trapiko sa among nga lugar. Kung magtayuyon nga maayong epekto sa experimental rerouting sang Bitaw, magahingyo si Colanag sa Committee on Transportation agud makapasar sang resolusyon nga ipabili ng ginapatuman nga pulisa sa Burgos Circumferential Road kag ang pila ka madalanon sa palibot sang Libertad Public Market. Nagalutaw na lamang sa Suba ang patay nga lawas sa isa ka 63 anyos nga mangisda matapos na lumos sa sitio Dulho, Barangay 2, Banwas ang Ilog, sadtong Miyerkules ang hapon. Ang biktima ginkilala kay Alexander Agito, residente sa sitio Apugan sa among barangay. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Lieutenant Alfonso Presya, ang hepe sang Ilog Municipal Police Station, kadapusan nga nakita ang biktima mga alas 8 ang tagna sang aga sa Abril 27, nga nagapanguha pa sang alimango sa Suba apang nasapuan na lamang nga patay na alauna sang kagahon Abril 28. Ang bangkay ni Agito ang nahaya karon sa Sola sa Gracia Funeral Services sa sitio Lupni, Barangay Hilamunan, Kabangkalan, kag ipaydalom pa sa post-mortem examination. Dead on arrival na sa Teresita Calandoni Hospital sa siyudad sang Silay ang 67 anyos nga lalaki matapos aksidente nga nabungguan sang salakyan sa Banga Golf, Barangay Ginhalaran, siyudad sang Silay, Miyerkules sang gabi.
Ang biktima ang ginkilala kay Orlando La Chica, residente sa Purok Seaview, Barangay Giginhalaran, sa amuman nga syudad. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Robert Petate, hepe sang Silay PNP, nagtabok sa dalan sila Chica samtang sakay sa iya bisikleta sa aksidente nga nabungguan sa salakyan nga ginamaneho ni Carl Jason Santander, residente sa amuman nga lugar. Gintinguan pa kuntani nga madala ang biktima sa hospital ago di pabulong apang iniyang napatay matapos nakaagom sang malubha nga pilas sa lawas. Si Santander ang napreso karon sa custodial facility sang Silay City Police Station kaya nagapatubang sa kaso reckless imprudence resulting to homicide. Nakilala na ang isa sa duha ka mga miyembro sa New People's Army nga napatay sa engkwentro tinikdan nga Sabado sa Barangay Pingot, Banwa sang Ilog. Sunod kay Lieutenant Win Sandag, ang CMO sa 15th IB Philippine Army, ang napatay ang gintilala kay Federico Boylanor o Boynalor Rivera alias ka Nonoy. 37 anyos kag residente sa sitio Pairanan, Barangay Pingot sa amuman nga Banwa. Ginkumpirmar man ni Sandag nga si Rivera ang positibo ang kilala sa iya himata kahapon. Kagilayon ginpalubong sa iya pamilya sa Barangay Bantayan sa Kabangalan Public Cemetery. Samtang upod sini kapabilin nga Mr. X kag ginahatagan man sang disenteng lubong sa Ilog Public Cemetery pagi sa bulig sang local government unit sa Banwa sang Ilog kag sang 15th IB. Patay man ang motorcycle rider matapos samtang pilason ang upod sini matapos aksidente nga nagbunggo sa isa ka pribado nga salakyan sa Hacienda Adela, Barangay Lantad, Syudad sang Silay kahapon sang aga, Abril 29. Ang biktima ang ginkilala kay Jovel Ramirez Jr., 35 anyos, residente sang Marapara Street, Barangay Villamonte, Syudad sang Bacolod. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Lieutenant Colonel Robert Petate, ang hepe sang Silay City PNP, sakay si Ramirez sa motorsiklo ang kasini si Remos Bahate, 31 anyos, ang aksidente nga nagbunggo o kon head-on collision sa nasugata sini nga Mitsubishi Adventure nga ginamaneho naman ni Joven Hamandre, 40 anyos, residente sang Barangay Commonwealth, Quezon City. Dugang pa ni Petate, ginhiagaw pa kuntani nga madala si Ramirez sa Tresita Calendoring Hospital. Apang ini nga gindeklara nga dead on arrival, samtang paday naman ginabulong sa hospital si Bahate. Motorcycle riders going north ni sila, supposed to be makadto ni sila sa Bulacan Beach. And then ang adventure naman going Bacolod City. May nasundan ning motorcycle dump truck. Tapos nag-overtake ini siya. Wala pa sa siguro sa clear view, nag-overtake siya sa dump truck na igo na gid ang Mitsubishi. Kabahin sa pagpahayag ni Police Lieutenant Colonel Robert Petate, ang hepe sang Silay PNP. Patay man ang isa ka 45 anyos nga lalaki matapos maghikog sa kunyaligar sa iyas nga puluyan sa Purok Kabugwason, Barangay Vista Alegre sa siyudad sang Bacolod, Huwebes ang aga. Ang ining napatay kilala kay Dino Junela, pumuluyo sa nasambit nga lugar. Si Junela ang naghikog pagi sa pagtiro sa ikagulingon gamit ang sulpak nga may balas ang 12-gauge shotgun. Sunod sa live-in partners ang biktima, nagkuha siya sang tubig sa suba sa inabatian ang lupok. Kaya nakita nga patay na ang yabana. Sunod kay Police Captain Elmer Bonilla, ang hepe sa Police Station 7, wala sila sa may nakita nga foul play sa kamatayon ni Junela. Mismo ang pamilya sa biktima kumbinsido nga hikog ang natabo nga insidente. Pilipinas nagapangita karon sa iban nga pag-akuhaan sang bulong para sa COVID-19. Samtang vaccination sang general population target pa sa bulan sa Agosto o kon Setyembre. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Kagsa Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanad tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa
Tuhaw sa biton, mga balita ng dala, inspirasyon, aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas ka balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita Alright, good morning, liwat mga ka-aksyon. Kag kay, dali na ta kaina kay Ronnie. Wait. Ari gali anay kay okay. Mandalin Hordan, sorry. Ma'am Vanessa Mayo, good morning. Is that Action Boy again? Doc Mayo asked. Yes, Ma'am Van. Bongga, yes, Doc. Diba? Dahil lang kasi Action Boy, may ano pa siya, asikaso. Anyway, kay Raquel Di Maala, good morning man. Kay Ronnie Mananghaya, in fairness, I like it when you wear uniform. Nami kayo. Salamat, pag-greet sa taga Zone 4 Handumanan. Stay safe. Binong si Tenta, good morning man. Jack Montermoso, good morning. Kay Antonio Flores, nagalantaw siya sa aton live kun Action Boy. Samta nagabiyahe siya sa e-taxi. Oo. Hindi lang maglantaw, mamati lang kung ga-drive. Correct. Pero kung ga-pondo, malang siya, pwede gid siya kalantaw. Pero kung ga-drive, mati lang. Delikado galantaw, ga-drive. Halong-halo. Kay Maria Feco Taran Belogorio. Good morning dra sa may Valencia City, Bukidnon. Greet lang sa sa DSB kay from Not. Okay, sige Action Boy, go. Joval Trinidad, may agaman, kag, sige, padaan ka pamati, no? Si amigo natin Joval Trinidad, halong kamandira, no? Kag kay Rinaldo Poderoso, kay Gomes Rivara Cabahog, Maria Luisa Luing Melos, Ma'am Luing, good morning dira sa imo sa Bago City. Neil Brian Valuis, may agaman kag kondolensi sa pamilya Gomez, Bagundol kag presidente dira sa Barangay Tinungan, Banwa sang Isabela. Sige. Kay Jonah Garcia, good morning man. Kay Ronnie Villanueva, sa kay Carol kuno niya asawa sa duwa niya kabata, no? Kag damo pagit siya ginagreet, no? Michael John Season, good morning man. Kelly Jelly, kay Mr. Beboy Villasur kay sa pamilya sa Barangay Pandanon DSB. Kay sa tanan nga members ang EFC, no? Nag-send siya 200 stars. Si Ma'am Kelly Jelly, thank you gid. Si Ma'am Van, nakakita mo gina kay Ma'am Van nga kuan Yes. Anong balindok mayo? Hambaya is andin to gani man. Is Yeah. that Action Boy again to bala mo? Is that Action Boy again? Kahapon naraman na sa galantaw mo, nagkikibot siguro anong mangkulwat. Oo. Love. Si Dugay-Dugay. Doon na namin, ang si mo si Doc Mayo. Si Dugay-Dugay, i-adapt yan na ka. Gusto mo na? Do papi Taga ba? Minnesota, Canada. Muna. Muna siya. Sa mga sisters dira ni Ma'am Kelly Jelly, Jenny kag Jane Nagor, kag sa mga amiga niya si Alma Oregon, si Rela Samar Aguilion, Michelle Montilla, kag Melanie Rion. Good morning man, no? Kag kay Dennis Richard Timor Roma. Mari na si presidente. Palya. Bert Hirapusco Caraballo, good morning man sa imo. Sige, Action Doors. Hanuta na. Hanuta. Emma Tubong na kita. Emma Tubong, good morning man sa imo dira. Amo gina saya. Ote sige. Jolena. Alpay. Good morning, dras na may paghidait tangub. Sorry. Good morning, dras na may paghidait tangub. Kay Si Jolena. Jolena. Alpay. Oo.
Di na ito nadula. Rhea May Oxenia, Yes, tamayon Sara. niyo family Oxenia, Banches Espino, kay sa mga taga-barangay Mang Hanoy, La Castellana. Oy, good morning dira sa barangay Mang Hanoy, ha? Kay Migukop Yes. Murdig ni Cor, kag kay Nang Nineng ni Cor dira. Good morning. Leo Talaban. Leo Talaban, Oo. taga Mang Hanoy man si Migo Leo. Malagaw, tatudaso. Happy tatudason sa ila kung makalagaw kita sa La Castellana. Kadto ka sa Kabakungan, may tuto estaka. Anong istaka? Istambayan sa Kabakungan. True. Bongga-bongga. Sige. John Rick Gochin, great silambana niya, gapamahaw subong si Ricky Minerva. Vicente Similiano, good morning man. Greet niya lang ang taga Moises Padilla. Similiano kag Dalmasio family. Kay J. Sams Herrera, watching live from Deca Homes Kabug. Greet ko lang family ko Tintin, Riza, Jericho, RJ, Bryce, Nilo. Keep safe guys. Si Sir Binong, si Tenta, good morning kay classmate Police Staff Sergeant Christian Lee Genovea. Ga-monitor gid subo. Ay parin tinigon action Marlon Genovea. Kay Sir Roberto Gallo, good morning sa Yamaninay, Mayor Maymay, dira sa Mayla Castellana. Oo. Pagkita na kami ni Mayor Maymay niya, may ihado ko da, boy, may ihado ko da. Huo, may ihado ka, kalma lang. Kay schedule ka gid. Kay Larry Rico, dira sa may Purok Kalubay, sa Barangay Sampinet. Kay sa kapihan ni Lani, dira, good morning din. Ha? Yes. Okay na? Standby na kita sa mga balita national. Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:28 sa detalye na sang mga balita national. Nagapangita ang Pilipinas ang iban nga pagakuhaan sang investigational drugs nga ginausar sa mga COVID-19 patient matapos nga nagapangatubang sang dako nga hangkat sa pagdamo sang COVID-19 cases ang pinakadako nga supplier nga pungsod India. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ang National Task Force Against COVID-19 ang nagapanguna sa mapangita sa iban nga supplier sang tocilizumab kag remdesivir. Doon nga pa ni Vergere, ang gobyerno ang nagapag-iangon sa karon sa Switzerland para sa supply sa tocilizumab. Ang India ang isa sa mga mayor nga nakuhaan sa droga, ilabi na ang investigational drugs. Una na sa itong paig sa DOH nga posible matrasar ang delivery sa COVID-19 vaccine gikan sa India bago sa pagdamo sa COVID-19 cases sa amo nga pungsod. Ginalantaw sang gobyerno nga sa bulan sa Agosto kon Setyembre mag-uumpisa ang pagpabakuna sa COVID-19 vaccine sa mga tao nga wala nalakip sa priority list o kon general population. Sunod ka vaccine czar Carlito Galvez Jr. ang Pilipinas sa mga baton sang 20 to 25 milyones kay COVID-19 shots sa Hunyo kag Hulyo nga nagakaigo na para sa halos tanan nga priority groups. Ang vaccination drive sa karon ang naga-cover sa 3 ka mga priority groups lakip na ang healthcare workers, senior citizen kag may comorbidities. Sa kabugusan, ang Pilipinas ang nakabaton sa 4.25 milyones ka COVID-19 shots kag 1.8 milyones na ka mga tao ang nabakunahan.
Ginalantaw na magkaroon sa gobyerno ang paghatag sa mental care para sa mga COVID-19 survivors. Nagapakita sa pagtuon nga isa sa 3 ka mga tao nga nag-ayo sa COVID-19 ang nag-eksperyensya sa neurological o psychiatric diagnosis. Sunod kay Chief Implementer of the National Task Force Against COVID-19, may nabaton man siyang report angot sa suicide o mental breakdown sa pila ka mga COVID-19 survivors. Sa datos ng DOH, masobra 900,000 ang nakarecover na sa COVID-19. Ginaduso ni Senior Citizens Party List Representative Rodolfo Ordanes ang house-to-house vaccination para sa mga persons with disability kag senior citizens nga nagaedad 70 anyos pasaka. Sa press statement, ginpahayag ni Ordane nga hindi large scale ang implementasyon sa sini nga programa kundi mayara lamang sa target nga mga lugar labi na sa mga may madamo nga kaso sa COVID-19. Nagpagawa naman ang DILG sa guidelines para sa ginapatagan nga community pantry. Sa pagsinapol kaupod si Presidente Rodrigo Duterte, ginpahayag ni DILG Secretary Eduardo Anyo nga naghimo sila sang guidelines sa kung malikawan ang posible pagsaka sang kaso sang COVID-19. Suno kay Anyo, hindi kinanglan sang organizers nga magkuha sang permit, apang kinanglan makigangot sa local government unit bangod sila ang mag-identify kung diin nga lugar ang dapat patigayunan sang nasambit nga aktibidad. Duha pa ni Anyo, obligasyon man sang LGU nga maghatag sa seguridad sa community pantries agud malikawan ang pagdagsa sa mga tao kag mapabilin ang katawhayan samtang ginapatigan ang aktibidad sa bulig man sang Philippine National Police, barangay tanod, barangay officials kag volunteers. Palayag ni Anyo kinanglan man sang sistema kung paano mapalambot ang bulig sa mga benepisyaryo. Sunod kay Anyo, wala sang bayaran ang mga organizers kag LGU bago na nasambit nga aktibidad ang nagapakita sang bayanihan spirit. Kag sa katapusan nga balita national, nagpangayo sang pasensya si Presidente Rodrigo Duterte bangod sa pagpalawig sang Modified Enhanced Community Quarantine sa NCR+. Sa iya public address sang Abril 28, ginpaathag sang Presidente ang kinahanglan ini agud mapunggan ang pagdamo sa kaso sang COVID-19. Dugang pa bisan pa mangakig ang pumuluyo, wala siya sang may mahimo bangod ang nasambit nga virus ang nagalupad kay nagaupod sa hangin. Naibaloan ginpalawig ni Duterte ang MECQ sa Metro Manila, Bulacan, Cavite, Laguna kag Rizal tubtob Mayo 14 samtang MECQ naman sa bugos nga bulan sang Mayo para sa syudad sang Santiago, Quirino kag Abra. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:32. Kag sa aton mga ka-aksyon, D3 Bayo. Ang D3Happy birthday lang na ako, advance happy birthday kay Mason Rupert Gallio, no? Ang grandson ni amigo Tawan Bol Gallio. Yes, Sa buwas and Sabado ina nga adlaw. okay. Sabado. Advance happy birthday. Advance happy birthday kid. Mason 5 na ni siya 5. Oh, wow. English mo gina mag-greet sa iya, English OMG, I'm so pressured. Dito na to siya nagdako mo, no? So mamba ko lang yun is happy birthday. English English pa na, di ba? Grace Mustre, may aga dira. Standby na kita mga ka-aksyon sa aksyon report, second portion. Upod ka-aksyon, Fred Salanga. Balikay naman kita sa atong dugang ng mga balita. Sa Aksyon Balita Morning Edition, upod gapon sa inyo news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.